Okay, so mga kabistado, live kita diri sa may Bongko, Pututan, Iloilo, mga kauturan, no? So amo na din karon ang sitwasyon, makita naton ang iban nga mga pumuluyo diri ang ginsulod na gid sa tubig baha, no? So amo na di ang area naton, location naton, ari kita sa tubangan sang simbahan sang Bongko, Pututan, no? Which is ang area karon mga kabistado, ang amat-amat nga nagasaka ang ining tubig baha mga kabyan. Ang dalas ang sining sulod ni bagyong Paeng diri sa aton sa may pungsod Pilipinas, no? So makita naton do ang area laban-laban na sa lubog baha sa sining mga tinion mga kabistado, no? So makita naton subong ari ni kita sa tubangan sang simbahan, no? Baha na gid, nagaamat-amat kataas ang tubig baha mga kabistado. So magwa kita, mapakadto kita sa karsada agad i-check ang sitwasyon sa babaw sang karsada mga kabistado. Actually, sa sining adlaw tani magaselebrar ang parokya sang ila sining Grand Rally Rosary apangti kay amo ni ang natabo, no? Sa loob sang baha ang atubangan niya porsyon sang simbahan, no? So that's why hindi sila maka-celebrate sang ila sining Grand Rally Rosary. It's because kay amo ni ang natabo, no? Yung sa loob sang baha. Usually every time nga baha nagaamugin man na di ang sitwasyon, no? Sa area mga kabistado. Amura mga parokyano sang Our Lady of Lourdes nga na-stranded sa karon bangod sa sining baha nga nagakatabo diri mga kabistado sa may barangay Bongko, Pututan mga kabistado. Bago lang ni natapos ang Santos nga misa sa sining adlaw, higit patigayon mga kabyanan pangamuyo para sa paghupa na sang baha at the same time paglikaw man sa safety sang mga pumuluyo diri sa may diri sa may Bongko mga kabistado. Nailita kay daw medyo madalom-dalom ng tubig eh. Kaga reportedly mga kabistado, ang mga lulaing area sa sulod sang Bongko ang pang evacuate na as of this time agod nga mas safety ang ila sini mga pumuluyo diri mga kabistado sa may area, no? So masaka kita sa kasada, check ta kung ano ang sitwasyon sa baba sa may Bongko. So muna dati ang sitwasyon ng mga kabistado sa babaw sa karsada, no? Baha na gid. Yung sa loob nasang tubig baha ang ining area mga kabistado.
So as you can see mga kabistado, no, makita naton ang mga pumuluyo aris babos ang karsada kahit sa sulod sang ila tong compound sa sulod gid sa bungko dawgin sa loob na to sang tubig. So may mga reportedly na gani kita nga mga kabistado nga gin pang evacuate na para at least ma-safety na ang ila sining kaugalingon sa sining tubig baha mga kabistado. So dugay-dugay mag-update kita liwat may kantanan sa sining tubig baha na nagsulob na sa Bungko Pututan ang mga kabistado. So live na gid lamang diri sa may Bungko Pututan Iloilo ini inyong kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado.